DTX 500 Masalikan Epektibo DTX 500 Mahigko bala ang imo dugo DTX 500 Masamit ka bala gina-allergy DTX 500 Ang DTX 500 Ang nagatinlo sang imo mahigko nga dugo nga sa masami amo naman ang ginahalina sa mga nagkalain-lain nga allergy DTX 500 Masalikan DTX 500 DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapiling nga alerto DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, sang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa no ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akon nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung magabot ako menstruation, nagigit ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics na nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Babakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako! Tigasing, tigalaba, tigasay, tigaplansya! Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing! Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 Masalikan Epektibo. DTX 500
mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton, gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number 1. Ang himpilan imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. Epektibo. Aramis DTX 500. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Las 6:08 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500 Clinica Spore Biotics, D3 Bio, Mighty C, kag 1 Calamansi Juice Powder. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number 1. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga. Yari na ang mga balita. Biyernes, June 13, 2025. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitang kag mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa aton yung official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500 para sa normal nga blood pressure, ikaw sa diabetes kag aneurysm, magtumar na sang DTX 500. Story of the day. Story of the day. Mga Filipino nga wala sang balatyagon sa isig katawo, ginbira ni Presidente Marcos Jr.
sa iyang mensahe sa Philippine Independence Day celebration. Balitang lokal. Tultugan Festival sang Maasin Iloilo, kampiyon sa Parada ng Kalayaan sa Manila. Balitang lokal. Isa ka elected official lakip sa 8 kanadakpan sang TNT sa election Ganban. Balitang regional. Sa Aklan Senior Citizen, nakuhaan sa eksplosibo kag mga armas. DTX 500. Mga pulis sa PRO 10 ginsaulog ang Independence Day nga may binasay nga kalipay. Balitang national. Law experts nagapanawagan sa Senado nga dayunon ang impeachment trial batok kay Vice President Sara Duterte. Balitang national. Pilipinas napanas na sa listahan sang high-risk money laundering sang European Union. Balitang international. Eroplano nga may sakay nga masobra duha ka gatos ka mga pasahero nagtibusok sa India. Balitang negosyo. Andam sa posible epekto sang wage hike. Balitang sports. EJ Obiena napaslawan nga maangkon ang kampeonato sa FBK Games. Balitang entertainment. Rufa Gutierrez kag Herbert Bautista, My Lovers Juarez. Balitang Extra Special. Hinasay nga labubo figure na bakal sa auction sa bili nga masobra 8 million pesos. Kung ikaw abi Tita Marlinda Velete, Sir Jerome Velete, Lulunan Power, RG Monet Cabayaw, Nene Rose Acol Ordena, Mami Jane si Romla, Pastor Bobby Riman, Mamimi, may 8 million ka, baklon mo ang labubo, Ma'am Aisha Ahmad. Las 6:13 na sa aga, Sir Bimbo Ilumba, Sir Jedwin Donggor, Ma'am Ningning Donggor Ilumba, kay Ma'am Eden Bayas, Sir Roger Bayas dira sa Salihid, Barotac, Nuevo Iloilo, Sir Danilo Bayuran, abe pangape na kamo, DTX Coffee Mix. Kaya Guding Takda, Sir Guding Takda sa Baldan Tubungan, Gerald Burgos Tanangonan, dira sa Rizal Oton, pangapena DTX Coffee Mix. The story of the day. Balitang national. Ang top story of the day ginadulong sang Mighty C Clinica Spore Biotics kag DTX 500. Ginpangunahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagsaulog sang pungsod sa ika-127 katuig anibersaryo sang adlaw sang kahilawayan sa Rizal Park o Luneta Park sa Manila. Kaupod man sa First Lady Lisa Araneta Marcos, Presidential Son Simon Marcos, Vince Marcos, kag Congressman Sandro Marcos. Ginpasaka nila nga yahay sang Pilipinas. Ini ginsundan sa paghalad sang bulak sang presidente sa bantayog ni Gat Jose Rizal. Ginsaksian man sang presidente ang parada ng kalayaan kung saan nagmarcha ang mga military kag uniform personnel sang Pilipinas. Nagparada man ang 7 ka mga float nga napakita sang maragta sang pagpakig-away sang nagkalilain nga mga probinsya para sa kahilwayan. Bisan nagalumon ang panahon nangin masulhay ang pagsaulog sang Independence Day. Samtang sa iya speech, ginatagad pagtamod sang presidente ngang matuod nga kaaway sang kahilwayan among kawala sa balatsagon sa isig kapareho. Kung siniiya ginhaylo ang government workers nga magtrabaho sang husto para sa kayuhan sang mga pumuluyo. Si Presidente Marcos Jr. Tulad ng pag-ibig sa tinubuang lupa, kailangang inaalagaan, binabantayan at ipinaglalaban. Dahil ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinain ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa, manhid sa kapanganan ng ating bansa. Tayong mga kagawad ng pamahalaan
Mga tagapagmana ng kalayaan, huwag nating sayangin ang pagkakataon at tiwalang ipinagkaloob sa atin. Pananagutan, yan ang sigaw ng sambayanan. Balitang lokal. Las 6:10, isa-is na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalyes ang mga balita lokal. Ang balita ginadulong sang DTX 500. Kampiyon ang Tultugan Festival sa Maasin, Iloilo sa Parada ng Kalayaan 2025 Festival Performance Competition sa Manila. May kangtanan sa celebration sa ika-127 katuig nga kahilwayan sang pungsod. Samtang first runner-up ang Dinagyang Festival sang syudad sang Iloilo, kag second runner-up ang Maytime Festival sang Antipolo City. Sa piyak kabahin, first runner-up ang float sang Cry of Santa Barbara sa probinsya sang Iloilo sa Historical Float Design Competition. Kampiyon sa among nga kategory ang Ikis T Candon sang Candon, Ilocos Sur, kag second runner-up ang 5 de Noviembre Revolution sang Bagos City, Negros Occidental. Sa kaangot nga balita lokal, Tultugan Festival sang Maasin, Iloilo, ginpabilib ang mga tumalanaw sa 127th Independence Day Parade. Yari ang report. Napabilib ang mga tumalanaw sa ningin performance ang Tultugan Festival sang Maasin, Iloilo sa gitpatigan nga 127th Independence Day celebration sa Quirino Grandstand, Metro Manila. Ini matapos nga ginrepresenta ang Iloilo Province sa mga kompetisyon batok sa mga festivals nga ginapabugal sa nagkalain-lain nga mga lugar sa pungsod. Sa performance sang Tultugan Festival, ilagin bida ang manggaranon nga bamboo industry sang Maasin, Iloilo. Personal naman nga ginsuportahan ni Iloilo Governor Arthur Davister Jr. kag sa mga department heads sang Iloilo Provincial Government ang amo nga grupo nga nagpadulong gid sa Manila para diri. Ang Tultugan Festival ang isa ka traditional bamboo instrument nga ginagamit bilang communication tool sa mga mangunguma sang una nga panahon. Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Do You Feel Tired All the Time? Sa 6:10 sa aga, oras sulong sang Mighty Sea. 8 ka mataw ang naaresto sang Iloilo City Police Office na naglapas sa election gun ban pumalin sa Enero 12 kag nagtakop alas 11:59 sang gabi, Hunyo 11. Suno kay Police Major Sheila May Acanto sang Grines, taghambal sang Iloilo City Police Office. Sa 8 ka mga tawo nga nadakpan, 6 ang sibilyan, 1 ka barangay kagawad sa lapas, kang 1 ka security guard. 9 naman ka armas lutang ang na-confiscate, lakip ng 6 ka pistula, 2 ka revolver, kang 1 ka light weapon. Dugang pa ang 2 ka replica firearms, kag 281 rounds sang nagkanilain nga ammunition o kon mga bala. Suno naman kay Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Panisa Ligada nga 3,339 tanan ka Comelec checkpoints ang napatigayon sang Iloilo City Police Office sa tion sang election period. Sa dugang pa nga balita local, drug accomplishments sang ICPO, gindayaw ni Mayor Jerry Tranyas. Pagpungko ni Colonel Kim Legada bilang direktor, ginatagan importansya sang alkalde. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5, gindayaw ni outgoing Iloilo City Mayor Jerry Tranyas ang pagpanikasog sang Iloilo City Police Office o kon ICPO sa patag sa pagtapna sang illegal nga droga, mga ka-K5. Kag sa pinakaulihing nga speech ni Tranyas bilang alkalde sa syudad sang Iloilo sa ginpatigayon nga 127th nga Philippine Independence Day, ginhatagan sinino sang importansya ang pagpungko ni Colonel Kim Ligada bilang ICPO Director kay
etiko mahibaluan mga ka-K5 nga sa sulod 10 ka bulan nagdangat sa masobra 157 million pesos nga balor sa illegal drugs ang na-confiscate sang aton niya nga kapulisan mga ka-K5. Suno pa kay Trenyas ang mga operasyon batok sa droga sang kapulisan ang isa katikang agud masiguro nga safe ang mga kabataan sa illegal drugs. Madumduman sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Ligada nga ang masobra 157 million pesos nga balor sang droga ang nakumpiskar sa 529 ka operasyon humanin sang Hulyo 23 tuig 2024 tubtob Mayo 23 sining nga tuig. Sa diin 735 ka suspect ang naaresto kag napasakaan na sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Our police has been a very outstanding outfit. Colonel Kim has made a report that since he came in as city director, more than 150 million worth of shabu. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Sa 6:21 sa aga, oras sulong sang Free Bio Coffee, ang healthy nga kape. Gina-monitor sang Regional Police Drug Enforcement Unit ang ginapatihan drug group leader na nagasupply sang illegal drugs sa syudad sang Iloilo. Suno kay Police Captain Glenn Soliman, Officer in Charge sang RPDEU, taga syudad sang Iloilo, apang wala na diri nagatiner ang ila ginamonitor nga personalidad. Sa din hindi siya mismo ang nagahikot sa operation, sa baylo ang mga downline lamang sini. Suno kay Captain Soliman, mahimo ngang amo nga tawo amo gilamang ang naga-finance. Kapadayon ng ila kampanya batok sa illegal drugs kag operation nga tuyo man nga matumod kag maaresto ang managasupply sang illegal drugs sa syudad sang Iloilo. Sa dugang pa nga balita lokal, 4 ka mga kandidato sa pagkakonsehal sa Iloilo City napaslawan nga maka-file sang ila nga Statement of Contributions and Expenditures. Ka K5 Jenny Kauyunan sa report. Ginkumpirmar sang Iloilo City Commission on Election o COMELEC nga may 4 ka kandidato sa pagkakonsehal sa Iloilo City ang napaslawan nga magfasing na Statement of Contribution and Expenditures o konsose pagkatapos sang eleksyon. Suno kay Mr. Jonathan Saino, Election Assistant 2 sang Iloilo City COMELEC, nga sa 36 ka man nagpapili sa pagkakonsehal, 4 lamang ang wala nakafasing ila sose nga mosanay Baredo Jan, Hemayo Efren, Mulata Junjun kag Romel Piada. Ginpahayag pa sa natungdan nga wala nakafasing ila sose ang padalan sang sulat o kon notice gikan sa COMELEC Central Office agud nga maka-eksplikar kag magbayad sang penalidad nga 15,000 pesos para sa first offense kag 30,000 pesos naman para sa second offense. Samtang posible naman nga papanaugan sang perpetual disqualification to hold office kung maglapo na sa 3 ka beses nga hindi makafasang sose ang mga kandidato. Nihibaloan nga sa Iloilo City si Councilor Alan Saldivar ang labing una nga nagfasang iya nga sose. Sa 36 may 4 kita nga wala nakasubmit or wala nakabit sang deadline. Ano na sila mga candidates sa running for members ang Sangguniang Panglungsod. Report na gikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee. Las 6:24 sa aga, oras sulong sang D3 Bayo, ipatawag ni Engineer Neil Ravena, Head sang General Services Office, ang mga official sang barangay sa syudad sang Iloilo nga may pinakadamo nga basura nga natipon. Kaupod ang Iloilo City Environment Natural Resources Office. Sunod kay Ravena, may technical team nga magabantay sa kada barangay kung balagi nasunod sa maini ang pag-maintain sang katinlo sang mga imbornal. Hibaloon sang GSO kung diin nga barangay kalabanan naghalin ang basura kaila matipon ilabi na sa Iloilo River kag Sunset Boulevard. Natulupangdan man sang General Services Office kamat-amat na nga nagadamo ang basura sa mga imbornal. Sa diin nagalabot sa 700 kilos sa basura ang ilang makolekta kada adlaw. Nagapanawagan si Engineer Ravena sa publiko na mangin responsable sa paghaboy sa basura kag dapat i-maintain ang katinlo sang palibot
sang syudad sang Iloilo. Sa dugang pangabalita lokal, iga-host ng Department of Science and Technology kon DOST Region 6 ang 3 kaadlaw nga Artificial Intelligence kon AI Festival sa maabot nga Agosto 11 tubtub 13. Tuloy-tuyo sini nga iduso ang ethical kag responsible nga paggamit sini sa diin ini ang may tema Coding a Better Future, Responsible AI for Cities and Communities. Suno kay DOST 6 Assistant Regional Director for Technical Operations, Kathleen Sara Bernardino. Isa ini sa mga tikang sang talatapan agod nga mangin AI Hub, hindi lang ang Iloilo sa baylo ang bilog nga Western Visayas. May 4 ka sub-events nga ginalakipan sang Technical Conference, Sign AI, Exhibit kag AI Hackathon. Las 6:26 na sa aga, oras dulong sang Mighty C Syrup for Kids. Ang ginikanan para kabataan nyo kondisyon sa pagbukas ng klase sa Lunes, patumaras sang Mighty C Syrup for Kids. Magaugyon kag suportaran sang Department of Education ang masangkad nga awareness campaign sa health authorities may kangtanan sa balatian sa tion sang Tigululan. Kagiban pa nga nagasaka nga kaso sa balatian sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag Bukos nga Western Visayas. Suno kay Hernan Escolar, taghambal sang Department of Education Western Visayas, ini ginalagipan sa mabalatian nga leptospirosis, dengue, hemorrhagic fever, monkeypox, HIV kag iban pa. Importante suno sa natungdan nga maihibalo ang estudyante, ginikanan, DepEd personnel kung paano ini malikawan kag kung ano ang nagakadapat ng himuon sa tion nga ma-confirm nga natapikanas ang balatian. Nagapag-iangot na ang DepEd sa iban pa nga stakeholders agud mapatuman ini ilabi na nga nagahilapit ng pagbukas sa school year 2025-2026. May school nurses man nga magamonitor kay magapatuman sang mga measure nga ika-recommend sang mga health authorities. Sa dugang pangabalita, lokal ginabiabi sa headquarters ng Philippine Coast Guard District Western Visayas sa Zone 2, Barrio Obrero Lapus, Iloilo City, si Major General Michael Samson, ang commander sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Ginpangunahan ni Commodore Philips Y. Soria sang ang District Commander sang Coast Guard District Western Visayas ang pag-welcome kay Samson kasunod sang iya nga pagbisita. Ang pagbisita sang natungdan ang nagahatag sang oportunidad sa Philippine Army kag Philippine Coast Guard sa mga posible proyekto kag joint developments sa palaabuton. Ginupta naman ni Captain Julian Bayawa Jr., ang Deputy Commander sang Coast Guard Western Visayas kag mga station commanders lakip ng mga officers ang pag-abi-abi kay Samson kag sa iya mga kaupdanan. Las 6:28 sa aga, oras dulong sang Extend Food Supplement for Men. Plano sang Iloilo Cake Artist Group nga maghiwat sang Iloilo Cake Festival agud mangin kabahin sang tourism events sang syudad sang Iloilo. Kini matapos kag iniwat ang una nga Mad Hatter's Cake Party sa diin 150 ka cake artists ang nagpasakop. Ang event ang may tema nga Alice in Wonderland kag ang mga participant ang gikan sa Negros Occidental, Valenzuela City, syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Capiz kag Guimaras. Ginpakita sang cake artist ang ila talento sa pag-design sang cakes sa diin ang design ang inspired sa Alice in Wonderland. Ginbawian na sang kabuhi samtang ginabulong sa ospital ang lalaki matapos nga naaksidente sa iya ginamaneho nga motorsiklo kag nakaangkon sang patal nga pila sa ulo sang nagbakal ini sang school supply sa barangay Nalumsan, Carles, Iloilo sang Hunyo 11, tuig 2025. Ang biktima amo si Milo Delfin, 25 anyos, kag residente sang barangay Dayhagan, Pilar Capiz. Pilar Capiz. Suno sa utod nga babayi ang biktima nga si Catherine Delfin Marcelo, gintuad sining mga alas 5 sang aga sang ginbawian sang kabuhi si Milo samtang ginabulong sa ospital. Las 6:30 na sa aga, sa Molo duha ka dorogista na dakpan. Yari ang report.
Arestado sa ginpatigayon nga drug bypass operation ang duwa ka mga individual sa barangay Kalumpang Molo, Iloilo City alas 9:40 sa gabi Hunyo 12. Ang mga nadakpan na mo sanday Angelita Bacarano 46 anyos sa barangay Flores City proper, kag Rose Andamian 31 anyos santan sa Baybay City proper. Sunod kay Police Captain Ryan Christ Inot, ang officer in charge sa Police Station 4, nabaklan sila nga duwas ang isa ka plastic sa isang suspected sabu. Gamit ang 500 pesos nga bypass money, na-recover dugang ang 5 ka mga plastic sa ginapatihan illegal nga droga, karagabukat sa 5 ka gramo kag may 34,000 pesos ka market value. Duha na kasimana ang monitoring sa pulis sa ila, kag nahibaluan sa distrito lang sa Molo ang kalabanan nila nga mga parokyano. Samtang ang dati nga live-in party na Angelita, amo ang nagasupply sa ila. Nahibaluan nga si Rose Ann ang anay nadakpan sa drug bypass operation sa 2017 kag nakagawa sa 2023 pinagi sa plea bargaining agreement. Pagpamalibad naman ang duwa nga maghatag pa sang komento. Sir, mga duha na ninamang kasimana sila na monitor, sir. Kaya tungod sa bulig sang mga ila silingan diri sa area, kaya bala no sir ang ila subdivision is dikit-dikit sir mo. Na monitor sila nga damo gasod ba diri sa ila block kag lot do. Amo to nga gi-monitor dahil naton kag na find out naton na may mga transaction gani diri sa nga illegal nga droga. Kag sa karon mga ka-K5 na kahunong na diri sa may Police Station 4 ang mga arestado kag natala na nga pasakaan sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa may distrito sa Molo, ako naman sa K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo. Sa Estancia Iloilo, babayi nga nagabusong nadakpan nga nagabaligya sang illegal nga droga. Ka K5 Reggie Di Mayo sa report. Arestado ang isa ka babayi nga nagabusong sa ginkasa nga drug bypass operation sang Estancia Municipal Police Station sa NHA Village, Barangay Gugo, Estancia, Iloilo, mga alas 2:40 sang hapon, Hunyo 12, 2025. Sa interview sang K5 News FM Sara kay Police Captain Kevin T. Amorio, hepe sang Estancia Municipal Police Station, ginkilala ang arestado nga si alias Jel, 22 anyos, single, nagabusong sang duha ka bulan kag residente sang Barangay Bayuyan, Estancia, Iloilo, kag ginakabig street level individual o kun SLI. Nabaklan ang subject sang isa ka putos sang heat-sealed transparent plastic sachet nga may unod nga ginaligar shabu bilang bypass item sa balor nga 600 pesos. Dugang pa nga nakuha sa iya pagginakop ang 3 ka sachet sang ginapatihan illegal nga droga nga ginabanta nagabug-atanan sang 6.85 grams kag nagabalor sang 46,580 pesos. Nahibaluan nga mayara sang subang nga bata ang subject nga nagaedad pa lang sang 3 ka tuig. Sa karon ang arestado ang yara na sa kustodiya sang Estancia Municipal Police Station para sa nagkaigo nga disposisyon. Kag ako naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5 Distrito. K5 News FM. This news is brought to you by Regional. Lasay sa 34 sa aga sa Aklan, tigulang nakuhaan sa eksplosibo kag mga armas. Leonard Viray sa report. Ginrikisa sang mga otoridad ang puloy-ane sang isa ka senior citizen sa may barangay Toledo na Basaklan. Ginkilala ang subject person nga si Camilo Sinag, 65 anyos kag residente sa nasampit nga lugar. Pamaagi sa gahom sang search warrant, ginrikisa ang puloy-an ni Sinag nga kung sa diin na-recover sang mga pulis ang kalibre 38 nga armas, 3 ka mga bala kag isa ka explosive device. Sa karon nagapadayon pang ginihimong investigasyon sang Nabas PNP kung sa diin ginkuha sang suspect ang nasambit nga mga armas. Samtang magapangatubang sa kaso nga pagbaylar sa Republic Act 9516 o ang illegal possession of explosive block kag pagbaylar man sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act ang nasambitan nga sospitsado. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, aga Kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. K5 News FM Antique Hakot Award sa Media Excellence
Award 2025 sang University of Antique. Ka K5 Jimmy Gregorio sa report. Hakot award ang mga personalidad kang programa kang K5 News FM Antique sa ginpatigayon nga ang pinili Media Excellence Award kang University of Antique Communication Society. Naghakot kang duro nga mga award ang pipila ka mga personalidad kag programa kang K5 News FM Antique sa ginpatigayon nga ang pinili the UA Communication Society Media Excellence Award 2025 nga ginhiwat kahapon nga adlaw Hunyo 12 sa Casa Augusta sa Banwa kang San Jose de Buena Vista, Antique. Pipira sa mga nakabuel kang award ang Musanday Station Manager ka K5R John Del Coro bilang Best Commentator, ka K5 John Reynard Apostol bilang Best Male News Presenter, ka K5 Jimmy Gregorio Jr. bilang Best Field Reporter, ka K5 Eileen Rose sa Taroha bilang Best Female News Presenter. Magluwas ka dyan nakabaton man kang pagkilala ang programa kang K5 News FM San Jose, parehas kang balitang K5 sa umaga bilang Best News Program, Foro de los Pueblos bilang Best Commentary Program, Pinanid kang Gugma bilang Best Entertainment Program, K5 News FM Tutok Politika bilang Best Live Coverage, kag Best Station Idea. Ang siya nga pagkilala ang nagatugro kang dugang inspirasyon sa mga empleyado kang K5 News FM Antique nga magpadayon sa serbisyo publiko kang kalingawan sa probinsya kang Antique. Kag balita halin sa probinsya kang Antique kay K5 Jimmy Gregorio. Para sa kampiyon nga mga balita serbisyo publiko kang kalingawan sa probinsya kang Antique, ang kampiyon nga sesyon K5 News FM. DTX 500. Las 6:37 sa aga, masobra 2,000 ka personnel gindeploy sang Police Regional Office 11 sa Independence Day celebration kahapon. Kay Buscaino sa report. Mahigit 2,000 PNP personnel ang dideploy ng Pro-10 sa Northern Mindanao sa 127th Philippine Independence Day. Kasama na sa deployment ang Quick Reaction Teams, Civil Disturbance Management, Contingents, Reactionary Standby Support Force, Drone Operators, Police Visibility Teams, Foot and Mobile Patrols, Traffic Enforcers, Personnel at Border Control Points. Ayon kay Police Regional Office 10 Director Brigadier General Jason D. Guzman, nakikiisa ang PNP sa paggunita sa ika-127 anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas. Katulad umano ng mga bayaning nag-alay ng buhay para sa kalayaan, sisiguraduhin ng buong kapulisan na mananatiling malaya, mapayapa, maunlad at ligtas ang bayan. Pinaigting ng Pro-10 ang kanilang proactive measures laban sa communist terrorist group at iba pang lawless elements. Pinatupad rin ang maximum tolerance na walang paglabag sa human rights. Wala ring naitalang malaking insidente. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. Sa Central Luzon, masobra 3,500 ka mga kriminal na aresto sang kapulisan. Kag-5 Roel Tarayaw sa report. Inulat ng mga otoridad na umabot sa 3,674 na individual na nasangkot sa iba't ibang kaso ng krimen ang naaresto mula buwan ng January 8 hanggang June 10, 2025 sa serye ng mga ikinasang operasyon ng pulisya kontra kriminalidad sa iba't ibang lugar sa Central Luzon. Ito'y mula sa pamumuno ni Region 3 Police Director Brigadier General Jean Salvador Fajardo. Bilang sa mga naaresto ang mga most wanted person at mga individual na may mga kasong murder, rape, robbery, illegal drugs at iba pang kaso ng krimen. Ayon kay General Fajardo, ang pagkakaresto sa mga sospek ay patunay lamang na sumasalamin sa walang humpay na pagsusumikap ng pulisya na may taguyod ang kaayusan, seguridad at justisya sa rehiyon bilang tugon sa adhikain ng Administrasyong Marcos na maghatid ng bagong Pilipinas. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500. Ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit, uminom ng DTX 500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Balita ng mga otoridad na umabot sa 3,000. Las 6:39 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Ginpanawagan sa mga eksperto sa kasuguan ng Senado nga dayunon ang impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte.
Hindi matapos kaginbalik sang Senado nga nagaserbi bilang impeachment court ang articles of impeachment sa Kamara de Representantes. Nakaligad ang majority o kung 18 ka senator judges ang nagpabor kag 5 lamang ang nagpamatok nga i-remand ang reklamo sa Kamara. Ginpunto sang Philippine Constitution Association o kung PhilConsa nga ginapamunuan sang chairman nga si retired Chief Justice Renato Puno nga nagatulot sang constitutional concerns sa integrity sa impeachment process aningin aksyon sang Senado. Kalakip diri ang grave abuse of discretion kung bala illegal nga ginsuspend sang Senado ang jurisdiction sini bilang impeachment court. Nag-appeal ang PhilConsa sa Senado nga pangibabawon ang ila constitutional duty kag dayunon ang impeachment trial sandig sa Constitution kag rule of law. Sa dugang pangabalita national, wala sang desisyon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung bala posible nga pirmahan niyang hagna nga magapalawig sa termino sang barangay kag sangunang kabataan official sali sa 3 ka tuig padulong sa 6 ka tuig. Pahayag ini sang palasyo matapos ginpasar sang kamarang hagna nga term extension kag ang pag-approve sang Senado sa pagpahiway sang barangay kag SK election. Suno kay Palace Press Officer Claire Castro nga ginarespeto ni President Marcos ang proseso sang lehislatura o kon lehislatura kag pagpahayag o kag pagpasar sang hagna. Apang sapyak siniluyag sang presidente nga dapat nagasunod sa handom para sa husto nga pagdumala kag pag-uswag sang komunidad ang katuyuan sang anuman nga pagbag-o sa sistema sang pagdumala sa mga opisyal sa barangay kag SK. Las 6:41 sa aga, oras dulong sang DTX Premium Coffee. Nasailo na si Anay Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves sa custody sang Bureau of Jail Management and Penology sa Kampagong Diwa sa Taguig City. Halin sa Building 14 sang NBI Detention Facility sa Muntinlupa City. Pinatigayon ang pagsailo sang custody kay Teves matapos mag-issue ang Manila RTC Branch 51 sang commitment order amo ang nagamando sa NBI nga sundon ini. Sa katapusan nga balita national, napanas ng Pilipinas halin sa listahan sang high-risk nations sa money laundering sang European Union o EU. Ini kasunod man sang pagkaka sa Pilipinas gikan sa gray list sang money laundering watchdog nga Financial Action Task Force adtong Pebrero. Ginkalipay naman sang European Chamber of Commerce of the Philippines ang pagkaka sa pungsod gikan sa listahan sa mga hugot nga ginabantayan sa money laundering kag terorismo o kon terrorism financing nga bunga sang pagpabaskog sang pag-away sang gobyerno batok sa nasambit nga illegal nga buluhaton. Nakita man ini sang grupo nga magapabakod sa kumpiyansa sa mga investor kag magapahapos sa mga financial transactions sa European counterparts kag ipakita ang reputasyon sang Pilipinas bilang isa ka credible kag attractive destination para sa trade and investment. Las 6:43 na sa aga, subong adlaw bukas ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Pasig. Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa mga taga-Pasig sa 51 ka barangay, mga taga-Dueñas, Tingli, San Enrique, San Rafael, Dumaraw, Capiz, Cuartero, Dumalag, at kamo sa Klinika Pasig Branch. Kada Lunes kag kada Huwebes may free consultation. Amo man sa Klinika Kalinog Branch sa Cosmart, free consultation kada Huwebes kag kada Lunes. Sa Haro, Iloilo City Branch, good news, subong adlaw Biyernes, may free consultation diri sa syudad sang Iloilo. Kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes. Kag sa Klinika Miagao Branch, Baybay Norte, Orbi Street, Miagao, kada Domingo ang free consultation. Las 6:44 sa aga. Blessed morning, Sir Aldrin Birey. Good morning also kay Sir Reynaldo Escanilian. Sir Reynaldo Escanilian alias sa Ball sang Light of Glory Taxi, Avanza 17. Kay Sir Melchor Recto sang Hyundai 142 Light of Glory Taxi. Sir Larry Praso, Ma'am Rose Cabanga Limbagi. Ma'am Rose Cabanga Limbagi sa Rose Calanan, sa Guasang Centennial Townhomes. RZ Monet Cabayaw. Sir RZ Monet Cabayaw, thank you. Aldrin Birey, Sir Rene Boy Virola. Pamilya Virola sa Barangay Atabayan, Tigbawan, Iloilo.
McCermy White Dragon sa Sitio Agbariri, Barangay Tagubong, Pasay City, Iloilo. Kay Sir Bebot Soloso, Ma'am Betty Soloso sa Dueñas, Iloilo. Sir Jean Ray Siman, Ma'am Apple Camari Siman. Astrid Kin Siman sa Sambag, Saraga. Ag sa Barotac Nuevo National Comprehensive High School, alumni sa batch 89. Happy homecoming from Ma'am Lorena Bilhira, Subong Diosodon. Vincent Fondales Faigones, Mama Idang Bernil. Amin, nakapamahaw doon ikaw. Ma'am Lu Jane Calumno, Ma'am Christine Cabrera, Ma'am Gemma Cristalis Sumido, ay Sir Jarlan Sumido, Sir Glenn Diaz family sa Deca Home Subdivision, Santa Barbara, Lovi Pirote Sondia, Ma'am Zane Carbulido Paggayon sa Barangay Aglalana, Pasay City, Iloilo, Sir Rami Paklehan, Sir Ray Castro sa Pasay City Bus Terminal sa likod sang City Mall, Ma'am Anali Bahade. Good morning also kay Ma'am Carol kay Biab Saldivar. Good morning po, ma'am. Kay Samantha Kag-Andeng and Professor Louie Lagandaon Saldivar. Pak, good morning, Pakol ba? Kay Ma'am Nelia Lagandaon Saldivar Inclan. Good morning, Professor Louie Saldivar. Sir Dan Lapata Calvo, Ma'am Celine Supi Calvo, Sir Alan and Ma'am Teddy Grace Calvo sa Maribuyong, Dueñas, Iloilo. Pangapidon kamo dyan DTX Coffee Mix. Las 6:46 sa aga. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Sa India, nagtibusok ang Air India passenger plane. Sakay ang 242 ka mga tao, pila ka minutos mag-take off halin sa Ahmedabad Airport. Sandig sa confirmation, ang Air India flight AI-171 halin sa Ahmedabad kag padulong kuntani sa London Gatwick Airport sa matabo ang trahedya. Sa 242 ka mga pasayro, 169 ang Indian nationals, 53 ang mga Briton, 7 ang Portuguese nationals kag isa ang Canadian national. Isa ang nakalawas sa aksidente. Sa karon suspended ang tanan nga flights pabalin sa Sardar Vallabhai Patel International Airport bangod sa aksidente suno sa taghambal sang Paluparan. Sa katapusan nga balita international sa Israel, naka-recover ng duha ka bangkay na-recover ng duha ka bangkay sa mga napatay nga bihag sang Hamas gikan sa Southern Gaza nga ginkasa sang military operations sang Israeli Defense Forces kag Shin Bet Security Agency. Isa diri si Yair Yaakov nga napatay sa Islamic Ihad militants sa kasagsagan sang terror attack nga ginpangunahan sang Hamas hadtong Oktubre 7, 2023. Gin-confirm sang Israel nga na-recover nila ang ikaduha nga bangkay sang bihag sa nasamit nga lugar. Sa isa ka statement, nagpalabot naman si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sang lubos nga pagpanginunong sa mga pamilya sang napatay nga bihag. Las 6:49 sa aga, likawi ang sarcoma kag iban pang asay isang cancer. Magtumar na DTX 500. DTX 500 kag Mighty C. Good morning kay Sir Remuel Dumio Labuyo. Sir Remuel Dumio Labuyo sa Barangay Kalikwang, Dingle, Iloilo. Ma'am Selfa Garvilles kag sa batsoya ni Ma'am Selfa sa Mansaya Lapus. Professor Luis Saldivar, Sir Jesse James Garvilles, Ma'am Remia Panes, kay Jenny Bert Erebias Panimdim, Pastor Rodney Sudad,
sa Barangay Puntok, Lemery, Iloilo. Katunog sa iyang trompa sa ilang balay. Nagapamati sa K5 News FM Iloilo. Ma'am Laura Sumagaysay, good morning. Las 6:50. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Para sa healthy tummy, Klinika Spore Biotics. Nagakabalaka ang economic manager sang pungsod na tuloy sa posible negatibong epekto pananglitan mapasar ang minimum wage hike. Suno sa mga ekonomista, ang wage increase mahimo magdulot sang pagnubo sang gross domestic product o GDP sang pungsod halin sa 0.1% tubtob sa 0.5% nga nagakahulugan sang pagtaas sa inflation halin sa 0.2% tubtob sa 0.8% kay posible mangin epekto sa pagtaas sa unemployment rate halin sa 0.2% tubtob sa 0.7%. Ginsikundahan man nila ang mga micro, small and medium enterprises nga posible man nga madulaan sa ikasarang sa pagpadayon nga magaresulta man sang pagbuhin sang tawo kag pagsarado sang negosyo. Sa reference rate, 55 pesos and 76 centavos ang baylo sa isa ka United States dollar, 38 centavos ang Japanese yen, 75 pesos and 28 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 10 centavos ang Hong Kong dollar, 67 pesos and 77 centavos ang Swiss franc, 40 pesos and 79 centavos ang Canadian dollar, 43 pesos and 35 centavos ang Singaporean dollar, 36 pesos and 36 centavos ang Australian dollar, 147 pesos and 90 centavos ang Bahraini dinar, 182 pesos and 27 centavos ang Kuwaiti dinar, 14 pesos and 86 centavos ang Saudi Arabian rial, 43 pesos and 18 centavos ang Brunei dollar, 34 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 71 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 18 centavos ang United Arab Emirates dirham, 63 pesos and 70 centavos ang euro, 40 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 75 centavos ang Chinese yuan, 47 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 1 centavo ang Brazilian real, 8 pesos and 54 centavos ang Denmark kroner, 65 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 17 centavos ang Malaysian ringgit, 2 pesos and 92 centavos ang Mexican New Peso, 33 pesos and 74 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 52 centavos ang Norwegian kroner, 19 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 15 centavos ang South African rand, 5 pesos and 81 centavos ang Swedish kroner, samtang 1 peso and 86 centavos ang New Taiwan dollar. Blessed morning kay Sir Eric Monterosa Gose. Sir Eric Gose, good morning sir. Kay Ma'am Lori Gose, Sir Eliseo Gose, and Sir Leo Gose sa Dabong, Hadiway, Iloilo. Mga pinakamodera, DTX Coffee Mix. God bless Sir Eric sa imong pagbiyahe. Ma'am Annalyn Panes Aglavante, Ma'am Christine Buhat Gardose, Ma'am Christine Gardose sa Italia, Ma'am Mary Morales, Ma'am Mary Morales sa Kuwait, Ma'am Risa Baez, Ma'am Risa Baez sa Canada, kay Ma'am Nancy Gabata Dimson sa Canada, kay Tita Nening, Ma'am Estrella Montaño Bianya, and Ship Captain Sir Noel Bianya sa Caps Cafe sa Zone 4, Cabilawan, Barotac Nuevo, Iloilo. Kay Sir Terry Montaño sa Ilaya, Poblacion, Barotac Nuevo, and Sir Yorly Montaño, ang mga relative ni Ma'am Nening Bianya. Las 6:54 sa aga. Balitang Sports. Sa ito na nga balita sa inampang, nagtapos na sa ikalimang pwesto si Pinay pole vaulter EJ Obiana sa FBK Games sa the Netherlands. Madinalagon sini nga natapos ang 5.66 meters nga pareho nga nahimo nanday Kiaton Daniel sang US kag Tao Zong sang China.
Bangod sa countback kung sa diin naglabot pa sa duha ka beses nga ginhimo ni Obiana hagod malumpat ang 5.56 meters. Nagpanguna sa nasambit nga torneo si Christopher Nilsson sa US. Ining una nga competition ni Obiana matapos ang nadepensahan ang iyang titulo sa Asian Championship sang nakaligad nga si Mana. Mighty C kag D3 Bayo para nga healthy mag Mighty C. Balitang Entertainment. Ginbuyagyag ni Rufa Gutierrez sa isa ka interview nga nagapangatubang sa karon sa pagtilaw ng ilang relasyon ni Herbert Bautista. Suno kay Rufa, ginalantaw sini bilang tiyempo agod nga panumdumon sang maayo ang pagtilaw nga ilang ginaagyan ni Herbert kung bala pa dayon nilang ilang relasyon o kung unta to na lang ini. Kung manduman una lang agin pakigbahay ni Rufa sa publiko ang ila relasyon ni Herbert sa Hunyo 2024 matapos ang ila pagbulagay sang Turkish businessman nga si Ilmaz Victas. Las 6:55 sa aga. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ang Balitang Extra Special ginadulong sang Mighty C. Nabaligya sa auction sa biling $150,000 ukon masobra 8 million pesos ang pinasahi nga first generation Labubu figure. Labubu figure. Ang 51 ka pulgada nga mint green figurine nga gremlin-like appearance ang nabakal sa Yonggol International Auction House sa Hong Kong. Ang Labubu bantog nga plush toy sa pungsod nga ginhimo ni Casing Long, isa ka Hong Kong-born illustrator kag ginabaligya sang giant Chinese toy company nga Pop Mart. May kabukusan nga 48 ka labubos nga nabaligya sa among nga auction kung sa diin ang ikaduha nga pinakamahal nga nabaligya among isa ka duag brown nga labubo nga may kataason nga 63 ka pulgada kag nabaligya sa bili nga $114,086 o kon masobra 6 million pesos. Diggers Chosan, Ma'am Bing Spears J. Thank you sa inyo ha. Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Professor Luis Aldivar. Thank you, sir. Come near to God, and He will come near to you. Wash your hands, you sinner, and purify your heart, you double-minded. Magpalapit ka sa Diyos, kag ang Diyos magapalapit sa imo. Ikaw nga makasasala, magkabuhi ka sang matinlo, kag ikaw nga nagapangduwa-duwa, tinlui ang imo tagipusoon. Santiago 4:8, James chapter 4 verse 8. Abundant are the good things that God has stored up for those who fear Him, that He bestows in the sight of all on those who take refuge in Him. Kadako sang kaayo nga ginatiganas sang Dios sa mga nagatahod sa iya. Ginapakitaan niya sang kaayo ang mga nagapangayo sang proteksyon sa iya. Psalm 31:19, Salmo 31:19. Nagapabugal kamo kag nagapadayaw, ang tanan nga pagpabugal malain. You boast in your arrogant schemes. All such boasting is evil. James 4:16, Santiago 4:16. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Kay M.G. Hermano, kay Sir Jethro Gabiason, Sir Ralph Corpus, kay Sir Gerald Sigubre, kag mga gwardiya sang WIT, Western Institute of Technology, Ma'am Laura, Ma'am Bings, Ma'am Lorena, Ma'am Idang, Ma'am Aisha, Pastor Bob, Sir Dan Calvo, Sir Alan, thank you. Ang oras, alas 6:59 sa aga, oras, inadulong sang DTX 500. DTX 500. Nini Rose Acolordena, kay Ma'am Betty and Sir Bebot, thank you.
kay Nini Jana Solosyo sa UK. Inyo nabatian ang aton pagbalita. Kami ang inyo mga newscaster, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.